Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 26 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Kahapon nakaangkon na kita sang bag-o matag-as nga mga opisyal sa Pungsod Pilipinas Plus ang suna ni Presidente Bongbong Marcos. Samtang 2.5 milyones nga nagparehistro, hindi pa aprobado nga mangin botante. Wala untat man ang pila ka mga duso sa pila ka mga mamalida nga dapat paisulon gid ang barangay kag iske eleksyon. Isa sang ginahulat naton nga mahimo mitlangon sa suna, wala gid na mitlangan kahapon. Samtang padayon man ang aksyon protesta, may nagadipinsa kay Presidente Bongbong Marcos, may ara man nagaarangkada sa iya sini administrasyon. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Lasais 39 na porte. Kadamo sang mga balita kahapon kag nakaangkon kita sa mga bag-o nga opisyal sa Pungsod Pilipinas plus suna ni Presidente Bongbong Marcos. 19 mo ka mga plano niya sa Pungsod Pilipinas. Unahon tanay, ang ato napili kahapon bag-o nga presidente sang Senado sa pagkatao sang taga Negros Occidental, Miguel Mig Zubiri. Napilian siya nga Senate President. 20 ka senadora ang nagbutar pabor. May House Speaker man kita nga bag-o sa pagkatao ni Congressman Leyte Martin Romualdez. Kongresista sang Leyte Martin Romualdez. Wala gid sang oposisyon sa 309 ka miyembro sang Kamara, 282 gid ang nagbotar kay Romualdez. May apat pa gani nga nag-abstain kag 22 ang wala magbotar. Plus siguro ang pila naton ka kongresista gagin igo man sang COVID dire sa probinsya sang Negros Occidental. Pagkahapon ginplastar ni Presidente Bongbong Marcos Perte 19 ka mga plano niya dire sa Pungsod Pilipinas. Ang pipila sini nga daw maayad-ayad gid among wala sang COVID lockdown sa Pilipinas. Magluwas nga nagasaka, nagaibal gawa ang COVID-19 pero wala lockdown. Sa likod sini, ang presidente nagsiling magatukod siya sa ginatawag Vaccine Institute kag Center for Disease Control kag Prevention. Ang manami kay siling niya, dugangan naton ang mga hospital, dugangan naton ang mga clinic, regional health unit para sa mga malayo nga lugar nga budlay magkadto sa mga hospital kinanglan tukuran sila sang mga pasilidad. Ikadua nga daw maayad gawa amo ang mando niya sa DSWD. Nya kinanglan temprano ihatag ang mga pagkaon, food packs sa mga malayo nga barangay.
Hindi na paghulaton pa mag-abot ng kalamidad kag-agad amo pagpanagtag. Tukuran sang mga budiga, mga operation center ang malayo nga mga lugar nga hindi dali-dali balapot bala kung may kalamidad para masuplayan sang pagkaon. Ang isa pagid, tutukan ang kakulang sang food supply. Ti subong siya gapungko bilang tiglikom sang Department of Agriculture nya kinalan padayon nga ang pagkaon mangin mabinungahon may ara ibutang sa lamisa. May plano sa gani nga ang pila naton ka mga kauturan nga mga mangunguma may moratorium anay sa pagbayad sa duta. Ang isa pagid nga manami amo ang pagpanubo sa inflasyon. Kung paano ini lubaron ti ilang taon ta kay amo ning tutok sang iya sini administrasyon. Isa pagid sang talalupangdon nga ginpalayag sang presidente kadaw medyo maplupag-on nga tinaga amo nga dipinsahan niya ang teritoryo nga aton. Na amo ina ang medyo makahangkahang nga tinaga nga ginabantayan siguro sang pungsod China. Kung sa bagay, hindi man guro sa mga kataway, kundi diplomasiya lang. Katulad sa natabo sa nagligad nga administrasyon, nga diplomasiya lang. Hindi man ta kasarang away mo. Basta, ang manami kay ginpasalig ya, nga dipinsahan niya ang aton teritoryo. Isa sa ginapaabot ko, ba wala gid ba, magtupa, ginapaabot ko nga basi kumitlangon naman ang Negros Island region. Da wala gid no, mitlangan ang Negros Island region. Samtang may rally man ang nagapudag-pudag sa dalan dipinsa kay Presidente Bongbong Marcos. May araman rallyista yang mga oposisyon nga nagaarangka sa iya administrasyon. Tani totdan nila tong ipidjibla. Dugay tong ilakuan mo buat-buat sang tsura ni Bongbong Marcos nga totdan nila na disgrasya gid binubuan sang tudo nga ulan perti kabaskog na dunot wala matutdan ang APJ kahapon. Ang pila lamang ina sang nasiplatan naton kahapon sa suna kag ang pagpili sang bag-o nga mga opisyal sang pungsod Pilipinas. Kunday dayon ta ang tanan-tanan nga ginplastar ni Presidente Bongbong Marcos hindi kay go aton panahon medyo amaton talang. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 45. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic na ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes panumduma ang tanan nga nagparehistro para sa barangay kag iske nga eleksyon nga mga 2.5 milyones wala pa kamo kasiguruhan kun bala kamo botante na pending pa ina sa approval sang COMELEC. Kahapon siling ni acting COMELEC spokesman John Rex Laudinco salaon pa ini iklaro pa kon bala ining nagparehistro para sa barangay kag iski eleksyon sa Disyembre 5. Bala kamo kwalipikado na. Ang tanan ginakonsiderar pa sang COMELEC nga aplikante pa lang. Ambot silingon, aprobahan pa ina. Pwede aprobahan, pwede iitsapoyra sang COMELEC ka paagi sa Election Registration Board. Suno kay Laudinco, ginatun-an ina sang COMELEC kon bala atong nagparehistro nationwide pwede makabutar o kon hindi pwede makabutar. Aprobahan o kon i-disapprove sang COMELEC. Amo ina angin palayag. Pwerte mong gasulubra ang nagparehistro. Ang target sang COMELEC 1 milyon. So, sobra 2 milyon ang nagparehistro. Ang buot silingon, ining nagparehistro, may ara na siguro mga kandidato sa pagka-barangay kapitan, barangay kagawad, may kandidato na sa iski chairman kag iski kagawad. Pero, hindi pa ila sigurado hulat-hulatan nyo kay pagwaon ang ngalan sang pwede kag hindi pwede. So, ang buot silingon, gina-classify pa lang kamo subong nga aplikante pa lang.
wala pa kasiguruhan kung bala mangin botante kamo o kon hindi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakambing nga tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lang Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Sabit ko lang. Kung tani, may isa pa kita ka-isyo pero may mga reklamo sa dalanon dire sa siyudad sang Bacolod. Kaina, pila naton ka mga kabyanan ang nagdulong sang minsay pagi sa text ang reklamo sa dalanon dire sa siyudad sang Bacolod. Ano ining reklamo? Madamo sang mga salakyan kalabanan kuno pribado nga nagalapas sa pagsulundan sa trapiko. Ang iban ga liko sa hindi dapat likuan. May mga left turn kuno nga hindi dapat likuan pero ginatulok lang kuno sa mga enforcer kay kalabanan sini bag-o kag malahalon nga salakyan. I don't know kung pila ini ka mga nagkalatabo dire sa siyudad sa Bacolod. Pero reminder lang sa aton sining mga katapo sang bitaw kag kay Bibot Song amo ning head sang bitaw bot palihog abe check apa ini kay kadamo sang reklamo nga may nagalapas nga mga salakyan kag kalaban na pribado pa nga wala ginatagaan igtalupango ginatulok lang kuno ginapasiplatan lang sang mga gwardiya mga bitaw dire sa siyudad sang Bacolod mga enforcer naton. So hindi maayo ini. Kay para sa aton pumuluyo nga nakasaksi siling niya kon salakyan nga ni di pasayro taksi kado pagalpal dakpon pituhan akigan pero kon gailidlak kani salakyan ginatulok lang ginapasiplatan do ginapabulag-bulagan. So hindi maayo ini. Kinanglan mas temprano, tagaan ninyo iniig talupangod. Kaya nagareklamo, di kasaksigin mo. Nya katatloy ko kasaksi, galiko, hindi dapat likuan, natulok lang ka-enforcer. So palihog lang. Kag sa mga aton kautura, magluwas kung hindi ka kaintindi sa trapiko, hindi nyo man paglalisa ang aton mga traffic ordinance. Nga daw kapadayaw kamuya, nga daw sisinogi ka mo, nga bisan hindi pwede liko-liko, bisan hindi pwedeng alagyan-agyan, hindi naman na amo, daw wala naman na respeto. Ang punto na dire, daw ginapakawian tabla, ang aton mga traffic enforcer. Kag sa mga traffic enforcer, dakpan nyo. Kung may kinamatarong kamo mag-issue ticket, kung ano da, issuein nyo ticket, kay gaalabusar ini sila. May araman nga tag-tatlo ya mo. Double parking, tatlo yan, di double lang. Ti, labayan, daw ginatulok-tulok lang. Kung daw gasinaw-sinaw ang salakyan kag malalon daw nahadlo ka mo. Ti, ang silingon, hindi mayo ni, nga pagpalakat. Kinalan para riho. Ang diferensya lang sa kwarta mong may kwarta sila, kita ya imol. Pero sa layi, nagapati kita nga palariho. Wala double standard. Ti kalaway lang nga kadamo sang reklamo. Abi kayuhan nyo man na. Ang punto na itong tagaan ta tsansya kay iban bag-o malang nimo. Pero abot silingon, hindi kay bag-o lang pabayan talang nga daw medyo pabulag-bulagan talang. Kung mga salakyan galing nga ilidlak, kaya pabulag-bulagan ta. Pero kung mga pagalpa salakyan, jeepney, dakpon dahil pituhan, kisa kigan pa. Daw hindi amo. Ato niya galihog lang kita. Kaya kadamo naging siyang reklamo nga hindi amo. Nga daw ka pinagusto na lang ang pila dire ka mga salakyan na binagid ining mga pribado nga salakyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik ako pagkatapos ini.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio!